Tihin lang, Maria Luz. Okay, so muna di karon mga kabistado ang area. Bali pa budlayan so mga paghihakot sa tubig sa mga pumuluyo diri no kay ti ang area bala perti ka lubog sa baha. So that's why magsag-og ka kinahanglan nga amon-amon sinyo. So from here matabok kita sa piyak para lang nga makasag-og kita no. Kay perti ka budlay sang tubig di. Dalawang sa simbahan. So madulong sila isang tubig sa simbahan mga kabistado. So muna di kabudlayan ang tubig karon Una ka sa tubang. na kinahanglanon mga kabistado. Una sa tubang. Tubang ko. Ako wala. Ang ginawa, hindi man. So makita naton ang baha no. Ay kit pagkulpa. Ang wala di ang sitwasyon mga kabistado. Malaan mo kung hindi ka balanse, matumba dya. Hindi na matumo. Ah! Na, mayat pa gani na. So ang most nga kulang gid or ang problema sa mga pumuluyo diri is potable water kaga ang tubig bala nga magamit nila para rigo o mapanghugas ang tingga naman ang problema nila di subong no. So ginagayo gid sila ako tani mahatagan mo sila sang kuan no sang ano bala sang igtulupangod sa ato sini local government unit diri sa may Bungko mga kabistado. Tambulong. So ang tigkalalag diri do mapospon gid kay ang mga tao diri gaantos pasang baha until now. Pero tay pakalalo mga kabistado.